Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Radio Philippines, Standard Time plus 9:42. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Dulong sa aton sa kaluan sang Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita! Aksyon Radio! Ito ang aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangka ng Bantag Paramati, region-wide mga palangka kita sa Labilin, isa ka oras, 16 minutos. Karon nga adlaw, Miyerkules, Petsa 25. Sa Miyerkules naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kirandan, liwat naman aton nga mangin kamuilog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team, aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdurong sa pinaka-ulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga namalag sa police blatter entry sa aton sining kapolisan Central, Southern kag Northern Negros.
Ang ato sa lima takadulungan oras sa kagabiyo ng ato sa lima patrol, 3 Nevada Patrol. Kaya na para galambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod sa liwat ato naman himusuhan, ato naman liwat bantayan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Ano naman nga mga eventualities from where the action is? Ara si Action John Diaz nga mag-responder. Back to back sa aton nga piloto aksyon ninyo Bogina. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Sunod sang Bago, ang ato naman puwersa updan sa aton sining nga mga technical partner. Of course, ang aton sining nga mga technical side updan kita kag bulugan kita sa ila sining nga puwersa. Amo man ang aton sining nga news center sa ato nga pagbantay sang pinakaulihi nga mga balita update sa national kag international. Ang aton gyapon nga pagbantay sang COVID-19 updan kita ni Action and Defensor. Back to back kay Action Eddie Naboso. Diri sa studio ay puwersa naman ni Broadcast Engineer Oliver Pason with IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Ciudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo silagadang Kurman Action Night Patrol Program, Lunes, Tubtob, Sabado. Ako naman si Action na Eric Magbanwa. Opdi ninyo ako sa labilin, 1 oras, 13 minutos nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang ining bayan sa katos nga pagpangalagad, ginadulong sa iyo sa kaluman sang ever epektibong herbal supplement. Ang pabakod kinagabalansi sang sistema sang aton sining kalawas. Isa pa sa sekreto sa Evergreen ang kulang ginadugangan. Ano ba ang kulang nga dapat dugangan nga nagaresulta sang nagkalain-lain nga balatian? Ang kakulang sang vitamina kag minerales. Vitamin A, B vitamins, Vitamin C, Vitamin A, Potassium, Iron, Calcium, Magnesium, Zinc, kag iban pa. More dulot sa pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pakitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Ang Evergreen sa bisan diin lang butika sa Bacolod kag Negros Occidental. That's why ginarekomendar sa inyo lagad, ginarekomendar sa Action Night Patrol Program magtumar sa Evergreen Herbal sa ikayong lawas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Agin mga bayan sa ato sa nga pagpalagad, ginadulong sa iyo sa kalawas sa Dr. Himo ini sa certified organic ingredients, wala sang preservatives, wala man sa artificial coloring, kag wala sang artificial nga baho. 100% organic, kag natural mangosteen, kag manggaranon sa powerful antioxidant. Ang natawag nga high antioxidant sang mangosteen, mayara sang santong compounds nga mamani siya ang makatap na sang cell damage. Kani, ginarekomendar naman sa inyo lagad, ginarekomendar sang Action Night Patrol Program, gamit na sang nga pamalaklon sa mga grocery store, hindi makalipat, list at tandaan gidangalam, Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo.
Kaya mga porso sa ato sa pagpalagad ginadurong sa inyo sa kalawas sa Santon Plaza. Ligid magkape aga ug hapon kon kaysa darasa panggabi. Nagareklamo nagasaka ang acid, nagasulab ang sulok-sulok. Sa aton nga mga coffee lovers, hindi na ninyo inapagproblemahe kay ari na ang Santon Plaza. Kag balonggay, may kafe ka na, may bulong ka pa. Ano ba ginahulat mo? Sa pinaka malapit na tindahan sa inyo nga mga lugar. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! First set sa kalas ng aton sining pagpanamyaw sa aton sining pagpalagad. Ito sa titigid matapos-tapos ang grite sa aton sining program. Antes na ito check ang observation report ni Aksyon John Diaz sa palibot-libot sa Metro Bacolod. By the way, ginahulat na lang ang formal na pagferma ni Governor Eugenio Bong Lacson. Agod ipatuma na ang ginatawag nga enhanced community quarantine sa bilog nga Negros Occidental. Simultaneously, basi kung iupod man ang syudad sang Bacolod. 14 days after sa pagperma sa gobernador, ipatuman gilayon ang ginatawag nga enhanced quarantine or community quarantine. Amo-amo ni sa Luzon ang matabo man sa aton diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Posible ipatuman ini as soon as possible once nga papirmahan na sang gobernador. Kung ano ka instrikto ang ining ginapahimo kag patakaran subong sang gobyerno, especialmente sa aton nga lokal, mas doble ka instrikto ang ginapatuman kung mapirmahan na sa gobernador ang enhanced community quarantine. Again, para nga maging safe kita, hindi kita matapikan sang sining coronavirus disease, ang masami, liwat-liwat nga ginapanugyan sa aton gobyerno, sa inyo alagad, stay at home. Wala man lang again, importante nga laktan, wala man lang sa importante kag emerhensya nga katuan, much better na magpabilin na lang kamuanay temporaryo sa inyo sa lipulian. Para nga hindi ka maburingan, kuti-kuti ka man dagamay, kung ano lang makita mo sulod balay mo, masarang mo maobra, na hindi ka na makalakwat sa kag makalagaw sa tupad sa imo sinibalay, himo ka sang pamagi nga malingaw mo ang imo kagulingon, of course ang bilog mo nga pamilya. Okay? Amo na nakasimple ang himuon sa aton nga mga kaaksyon para nga malikawanta na kita matapikan sang COVID-19. Hindi mangyapon mapaiway, kung may nag-alayo, may nagakalamatay gihapon. Worst, ang nagakalamatay, kag ang nagakaafektuhan, ang makabignaton matapikan ara permi sa ginatawag nga frontliners. Worst, kaya ang kalabanan nga nagkalamatay aton mga doctors. Aton nga mga nurses, bohalong kikita ha. Sa aton nga mga BHW, sa aton pagid nga makapulisan,
Tamo nagapatigayon diri sa tinatawag nga check-up operation sa aton sini nga mga border controls. Hindi gid kompleto ang protective gear or gamit nga madipensahan man sa aton sini kapulisan ang ila sini kaugalingon. Mulumas na das lasta, pagpulo panghugas sa alkohol, amo naman lang niya masalangan sa kapulisan natin. In fact, may mga pulis na gani dito sa Luzon nga nagkakatapikan ang ibanti gakalamatay gid. Ina mga otoridad naton ngara permi man makitaan serbi man sila nga mga frontliners. Dapat kani suggestion ko sa gobyerno ko kung may dapat unahon man magluwas ang mga person under monitoring kag person under investigation. Tagaan man sila priority ang aton nga mga frontliners. Dapat kulo kompleto man sila sang protected gear para nga bisan paano madipinsahan Manila ang ila kaugalingon. Ito sa mga again sa aton nga mga border control. Hindi gid kompleto ang pangdepensa sa aton kapulisan. No? Amo nang makaluluoy kung kaisam na. Kasi sila ang ara permi sa una mo. Mga pulis, nurses, medical personnel, mga doctors naton. Pila na, 5 na ka-doktor ang napatay. Matapos nga nangin positibo sa COVID-19. So again, magluwas nga gahalong kita, magluwas nga magpahimuyong kita na sa tusin nga puluyan, much better nga, tiyan mo na panghinaw, habunan ang kamot, tapos, kuwan hugasan sa alkohol, ang ato sinay nga kamot, mag-face mask kita, social distancing kita. Muna mga pamaging bisan paano malulikawanta ang ining nagalapta gihapon nga virus, ang corona virus disease. Again, sa ito mga kauturan, blabaw, hindi makamuhala ka pulo kag pakulba ay. Hindi nga ito mga kauturan, blabaw, sa amin na kapulok-pulok ka nagapakulba. Permi lang ka panik. Sa mga butika, takaina, kag sa aton nga mga supermarket, ay doon ang kaginutok sila ilaya. Nagadali-dali nga magpangumpra. Okay lang na mangumpra ka kung tamo ka kwarta. No? Sabi lang nga panic buying. Tagima niya nagapanik. Amo ninda mo kwarta. Kung wala ka kwarta, huwag ka magpanic buying. Hindi ka ba magpanic buying? Ibisan implementar tang enhance community quarantine or if not, ang natawag nga lockdown. Makagwa man tagyapon pero hindi lang gidya damo. Siguro isa, dua, ang makakadto ta sa mga butika o kung supermarket. Kaya mo dapat kapalakan kay ang ginakatuan ta permi magpamalaklon kung hindi butika, supermarket, bukas na sila gyapon. Tagaan magayapon prioridad ang mga nagakarga sang produkto ay supply diri kag ibaligya sa syudad sa Bacolod. So no need ta magpanik. Ito ko sa inyo do katapusan na sa kalibutan nga hala ka mo kapulo kag hala ka mo ka pagutok da. Kung may enhanced community quarantine gid man o kung may lockdown, wa nagapatimaan nga hindi na tayo makagwa sa balay ta ka magpa malaklon. Makagwa kita pero isa lang sa pamilya naton ang makagwa ka makapamalaklon. Muna ka simple. Pagkatapos again ginasulit-sulit kuno permi. Kung may mga ginahatag dira nga bulig ang inyo barangay, aton barangay,
Siguro ang inyo dala himuon, pasalamat na lang kamo eh. Kabisan paano sa gamay lang nga bagay, ginatingwaan gid sa mga barangay officials naton sa natungdan nga mga barangay nga bisan isa duha lang ka kilo matagaan ang aton pumuluyo. Again, kung anong ginahatag sa inyo sang inyong nga barangay official, hindi nyo man paghikahi ay. Pasalamat pa kamo ganing bisan paano nakabaton kamo isa duha ka kilo sa wala na gid. Diba kahit isa duha ka kilo ano mo lang naman. Kung damo ka mo sa sulod pala eh, ang isa ka kilo, isa na nakapagluto kapag tigang. Idumdumon mo, ang daso naman, ano naman himuon mo. Kaya hindi tanan nga adlaw, hindi adlaw-adlaw, tagaan ka bubugas ang barangay katag 2 kilo. Amon na iyang mahatag sang barangay sa inyo, isa 2 ka kilo. Kung daw damo-damo ang budget sang barangay, pamanan para tinapak ang dilatas. Kung nagasandig na yung barangay sa ila sining internal revenue allotment, especialmente sa mga calamitida o calamity fund, kaya muna na daya eh, kung pila na ang available, wala mo na magamit nila. Kaya hindi ba na nila na maubos ang ilang ira sa amo na niya nga problema sa COVID-19? Kaya may mga concern man da nga dapat kinalanon nga mga basic needs sa ato pamuluyo nga may pundo man ka bagiyo o man kaso por kaso. Muna again suliton ta. Sa muna nga krisis, hindi ta pagsalig sa gobyerno ta. Marason ta perme nga ti arena. Hindi na kami kagwa sa balay namon. Hindi ba kamo kagwa pero isa-isa lang. Ngita ka mo medyo si pamagi eh. Dali kita mo nagala sometimes may tawag kitang limitasyon lang. Kung ano dira ang mahatag sang barangay, pasalamatin nyo. Hindi nyo na pagkikayi pa. Sige mo nga, muning budget, muning income kang ira sa barangay, namun nga muning na bato na mo na, 1 kilo bugas, 2 kilo bugas. Di ba kung ikaw lang isa yung tagaan da? Halos pa lang yun, iubuson sang barangay, ang kada household nga matagaan sang assistant sa muning asahi sang problema. Pero again, suliton ko, isa lang nakagi. Sabi niyo, ngadlaw may tagaan ka magwilat bugas, why na? Amo na ang ihatag sa inyo sa barangay, wala na sunod. Kung may masunod gid man, tiyari niya sa aton mayor eh, sa aton congressman. Ang ilan naman niya nga bulig sa Bacolod na pumuluyo, wala labot sa barangay. Mahatag man ang mayor sa Bacolod, aton congressman, mahatag man na. Mapadala man na ang nasyonal sa ilaman nga bulig. Ano na bla? In times ang amuning asahi sa krisis, hindi na ta manghikay, hindi na ta magpagkamalaot sa parehasta, hindi ta na imulay ang aton nga mga barangay official, ang aton nga mga city official, ang aton nga mga provincial official, kay by all means, nagatinguha na sila. Na bisan paano, bisan gamay lang, kung may ihatag ang inyo barangay official, ang inyo nga sa city official, provincial official, pasaramatin nyo lang. Sang sa wala na gid sila mahatag sa inyo. Kaya meron ko isang tao nga do, buta, playkay. Yan mo na ni, 2 kilo bugas, huwag inipabanti na pa. Dari lang budget to, amo na niyang budget requirements sang barangay, sa amo nga sahi sa problema, kag krisis. Alang-alang talaga pang mao, pagkat iba nga budget, yung magina party ni Sir, manada para sa sina nga proyekto o kon livelihood muna bla. Diba ang kakubod yung isa na kakilo aw. Ari pag ito yung tingaan ginapaperma kami haw. After nga mabato namon ang 1 kilo, 2 kilo bugas, ginapaperma ka mo sina sa barangay para sila tawag nga liquidation para isumiter naman sa Commission on Audit sa kuwa. Sabi nyo, mayo lang sabi nyo, kahapos sa papagwa kwartas barangay, ay sus! Ayawan ka.
sang sunod sang proseso, especialmente sa proseso karon sang GOA sa pag-release ng budget. Kaya mo na ginapaintindit na kamo nga hindi lang basta-basta makapagawa budget ang isa ka barangay kag hindi mo siya makapagusto pagwa sang kwartaya sa barangay kung wala sa requirements, budgetary requirements sang Commission on Audit. Nan. COVID, pero kung hindi mayong ibang nga barangay opisyal, kada kapag gusto lang pagwa sang kwarta nila sa barangay nila, tuloy silang COVID. Madula na ng COVID. Boy, swerte, mga ilamos kinikaso yung mga barangay opisyal kung hindi sila maayo magpagwa sang budget nila based sa requirement sang Commission on Audit. Ano na dapat nyo takos katundumon? Hindi nyo na pagkikaya kung pila lang damatag sa barangay nyo, pasalamatin nyo lang. Pagkatapos, sa atom lang ang mga may sarang-sarang sa pangabuhi, bla. Na daw makasarama lang kamo yung makabakal bugas kagulingon nyo, na hindi pagsalig sa barangay. Hindi kina pwedeng ang para sa inyo, ihatag ng abisiban, kag idugal ng abisiban, di bla? Kung makasarama lang kamo yung magbakal sinako-sako nga bugas, kung manhagatag man ng barangay sa inyo, kasi sigurado yung kumplito kung yun isang barangay ang papanagtag sa bugas para wala sang may magsunggod, hindi makasarang man lang kamong bakal bugas. Hindi man nagurugin malain nga hindi nyo pag-idingot nga idugang da kag ihatag nyo da sa mga pulupigado. Kung nakabato na bis Action El Rey to sang 2 ka kilo, ti kung naluoy ka mo kay Action El Rey, parang ginapartiliser para sa imo, hindi mo na tumata kay Action El Rey, dugang Action El Rey, total, mo bugas na 2 kilo, do isa mo na nakakaon, biyaro, dugang nga 2 kilo, ang akon nga napartiliser sa akon, ihatag ko na nanisimo. Kundi mayo, hindi makasaragan mo bakal, sinako bugas mo. Totoo El Rey, per kilo-kilo na mo bakal niya, kada adlaw. Ay, gamay mo ng kaon, totoo El Rey mo. Tatlok pinggan siya siguro kakaon, ano? Pakini, may Totoo El Rey sa Sudan. Sabo na nga chimpos ang kubig, kailan may budget ka man lang himo sa sunod balay mo, no? Hindi ka lang magpatama, gasto. Iti, damo man kamo mo. Oh. Banganit ko sa Facebook, sa mga lagaw sa Facebook. Ang kanon, gaso-aso mo sa kabanyado, puti-puti. Butangan niya hilo ang punta ka ikog ka sa kuan ka ugabla kagkala timog na simutan lang so nga lang ay buhin mo pasabor kada timo ya antes sila magtimo singot na rin siya sa uga timo tapos naman idagdag naman ang uga simot naman sa timo naman sa hindi porte kabakod maubos lang ang bulugasan niya pang ugay kayo napakabit sa balaya niya, hindi pa yan maubos mo. Singot-singot lang. Alam ko, si kubrihan siya ilaga ka ko rin, tapos. Ay, sadya ka mga buhay. No? Ikadlaw talaga. Kamu na, ha? Ulat ka mo. Kaya sigurado, may enhanced community quarantine gid nga matabo sa probinsya sa Negros Occidental, that's include Bacolod City. Okay? Sige. I-check tayo nga ito sa naning Patrol 3, Nabara Patrol, sitwasyon na sa Metro Bacolod with Action Jan Diaz sa Miyerkules na ito sining pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Reports! Yari si Action Jan Diaz sa Patrol. Observation Report. Jan, may gabi, please kami. Magandang gabi, Action Eric sa tutaran ng mga kaakson ang Patrol ko niya gabi pa dahil sige po paglambihong ang Patrol Eric na live along area na isang Burgos Extension Action Eric karon niya gabi. Kabel ka ginasunda na naman kita diriyo sunod naman kita sining ginapatigayon nga sanitation drive sa palibot naman sa sunod sang Bacolod. Di nga ruta na? Di nga ruta na?
Actually, do ginsikop na nila bilog nga naman ini nga Bacolod ang iban nga mga lugar na wala lang katuan, tinalikdan, balangin adlaw dito sa aton nga paglambihong kapon. On last date, I think, no, gapatigayon sila sa sanitation drive. Actually, yan nga chamber sa Gapon, no, sa direct. Ang subong nalinis sila sa area sa Barangay Granada. Actually, kung malakitaan ang ruta ganin nila, wala na din nakabutang ang area ka Granada, Actionerec. Pero posible ginulayo nila negro nila nga include ang area sa Granada. And now, bago lamang kami naklabay sa may Negros Occidental Police Provincial Office, police area sa Barangay Estefania. Pero actually, nagalin ang ruta, alin na dito sa may Nara, sa may tatapan mismo sa chamber, naglabay sila from Nara, Actionerec Avenue, naglabay man sila sa may Construction Temple, sa may reserve area, naglabay sila sa may side food eatery, sa may Siermont Tribano, naka-home site market na sila, nakapa-area sila sa Gonzaga, Barangay Estefania Hall, nakapa-save more sa dito sa gipang piswit para pa nilang dalan, Fortune Town, sa Burgos. Actually, nagdiretso sila sa may border area dito wala sang Bacolod Palisay area sang Granada. Kay dito sa babawang sa Eric wala may ato na yung border check up mo. Damo ko gina check up sa palibot sang surat sang Bacolod ginapatigayon karon nga gabi. Even area dre sang Metro Bacolod Hospital, diba sa may Estefania, Okay. diba lang may area direksyon sa ka privado man hospital. So ang ginimo dre gin disinfect man ini ka chamber karon nga gabi. And then paday pa sila karon ng paglambihong. After sinidri, magalabay ni sila sa may di ba? Panopo, madiretso sa may Robinson's Place, na di ba sa may Villamonte area. May rob na di ba? Lapit lang sa Longga, din action at Tayupon, sa Okay. Poseidon, Tampe. Basta ba ko sa ni wala yun, na lang ni Poseidon, karon basta madisinfect karon. Ang dahil malikot sila sa Mr. Conference Road, magalabay sila sa may Lopez East, no? Kaya tinibaluan ang Lopez East, pero ang tao karon nga po, ginutok amo tong imaw lamba sila nga po, doon nagpapanik buying ang aton nga mga kakson. Anyway, man kapilan tra kay Sir JP, balas ang police station number 10. Okay. Ang mga ng police station number 10 actually naga-monitor karon nga gabi sa may border check up to black ginbutan at sila bay ka sang monitor actually kaya sa radyo gito sa night patrol gito ginapamatian ka mga naga-check up o ka nagabantay sa check up point sa police station number 10 may gabi lang dito kay police captain Armelin Vargas, no? Nag-text sa bago ginamang Drio. Anyway, after Drio mga kasyon, ang paibalo naman ni naton, mas mayo, gid lang ako nakalabay ang fire truck ang Actionerec, wala na tao sa dalan. Kasi kung masumpitan, gid karon sa tubig na may chlorine, kung ano nga chemical ni, basta maglain pang panit ni mo, no? Pero mas mayo nga, wala na naging may nagatineres kilit sang dalan, kung maglabay ining aton nga fire truck Actionerec sang chamber. And although, kabalon man kita, dapat wala gid tao, kay curfew na daan sa palibot sang sulad sang Bacolod kinahanglan na nga tinlo dre wala na may garambihong wala na may nagasada amo sini nga oras no Actionerec from area dre sang Lopez East magalabay sa may Panasatic di bala kay damo din nga nagatrabaho pa ya may call center na rin nga daan alin sa high strip 4321 malabay na sila din mapakadto sila karon sa may Libertad Hernaez Avenue sa may Pure Gold Bakyas di bala Pamansilingan sila, then left route sila sa 69, sa may Mansilingan Police Station, dito sa may Police Station number 7, then makadto sila sa may BSV Church, o simbahan Katolika, dahil sa may Mansilingan mismo. Then madiretso Actionerec sa may access road sa Andumanan, malabay sa may Bangga Tutong, Pandumanan area, then Andumanan National High School sa Tubang Darasang Police Station number 10, then madiretso sila Actionerec sa may Bacolod house kung malabyan kung nila pasulod sa may slaughterhouse dito kaya kabalo ka kinalaman ni disinfect bala kay ginaihawan tumadaan ka mga baboy no mas mayugid nga ma-disinfect nila kay para ma-make sure no
nga kiltinlo kag wala sa mga virus dira nga nagkarabili no sa mga areas ang kinanglanon ng Sumalabyan. From areas ng circumferential malugwa sila sa Dumanan, Okay. malabay sila sa may Robin Hood, left sa may Araneta Highway. Dito ba sinyo sa may barangay Panukoy, ma-disinfect sila actually karon nga gabi. Malabay sa Sigasco din ang pinakunong kami areas nga pwede nila masudlan. Malusot to sila kung makalabay sila sa may barangay Holdampe, even sa may areas ng Progreso, Purok Progreso, may South Bacolod General Hospital, sa Maze Garden, dito Tubangan, Dampe, sa may Sumag Market, Sumag area, kilid sa barangay Punta Taytay, then Punta Taytay, out of Araneta Highway, actually padulong dari sila sa may Araneta South to North, City Hardware, GSIS, malabay sa Transcom, sa Telecom, sa Araneta, Padulong Plaza, din pa-reclamation area, ini sila, no? Malabay sila sa Cathedral, sa may SM, sa may Sigmore, na wala kay bukas yung Sigmore na daan. Okay. May Bredco, sa may reclamation area, Bredco po, magkadto sila din, balik San Juan, Padulong Banago area, ginapanundom ang area sa Sibukao, sa may Banago, madiretso to sila sa Ako area, di mabalik sila sa may Barangay Bata area, from Pepsi, Bata Market, sa may hospital, sa Queen of Mercy, City Mall Mandalagan, Lopez Mandalagan, Jollibee Mandalagan, sa may call center dira, sa may Concentric, Carmelite Monastery, Diresosa Building, Robinson's Place, Bacolod, O Residences, MO2I, Strolling Hills, malabay man sila sa may Ictus, sa kilid sang Fortico, then maliko sila sa Aguinaldo, going Aquino Bay, sa Aquino Drive, malabay doon sila sa may police station number 2 Action Direct, Caltex Focus Call Center, Inaca 21 Restaurants, Starbucks, El Fisher, Sorrento, Mayfair Avenue Suites, PNB, sa may Seda Hotel, McDo, Jollibee, KFC, Development Bank of the Philippines, sa Latapan ng SSS, Regional Hospital, Burgos, sa Tuntubangan, ang pinaka-last stop nila ang sa may emergency room. So kung natawin mo, halos kanan nga may area so kinanglanon diri ang ma-disinfect yung labyan gid sa mga katapo naman sang chamber. Ang bali Sir JP na doon, lagi ko na Toyota nila sa area ng police station number 10. Nga man. At tingin ka balo ka, okay. Isolated na ito ka daan, bababaw, naging kapilisa, bla. Huwag ko galing expect nga dito, may border check-up, pag ito galing, ang pagputo ko layo naman galing kitapusan, nagali, nang lulutsan, bala sa area, sa barangay, Tabunan. Abonan, nagro something, sa may, nagro ka first, nagro sa Occidental Mover Force Company, ito balang, ground to nila at sa nagsusunod pang bago gulot siya ito na sa galing ito dito may patos lang check up ang ato naman na mga kapolisan. Okay. So, mayaman kay ato mato sila ngato sila kami report sila kang Radyo Bacolod kabal aware man sila sa mga kakatabok sa palibot sang surat. Pero ni kami ato palibot tinlo naton nga mga dalanon may nakita din makita masyado gid nga mga nagalagaw may mga motor, tricycle nga nagabiyahe sa Gyapon. Actually, mabalik na lang kami along limited area. And then, makita natin doon sa nga mga dalanon, wala namang may nagaranda, day karon nga gabi, o puliban nga mga nagkaladakpan, hindi naman iwat na ito makitaan sa pilang ka mga police station. Kaya basid lamang pinonsok naman sila sa mga police station na sulit kag magpakabas Gyapon. Amo na nga ito observaran for the last few days, especially sa gin-implement na ang curfew. Strict implementation, although sa Gyapon, nagpabiling general community quarantine, dapat pagsunod na lang sa itong mga kaplisan para sa safety sang tanan. Ato na stad sa itong mga kaplisan, salamat kita sa nagupod ng balat na sa ato na ang stay safe campaign ng Sarek, stay home campaign, simple na ato na, no? Frontliners in action. Okay? Ang atong parundom, do your own actions by protecting yourself and staying at home. So, proteksyonan na kaugaling. Anong ka mo ng mantra, subong sa Radyo Bacolod, do your own action. Na action gid nga spelling, nga AKSYON, sa Pray and Health Action Act, no? Kung gusto mag-grab, makita na sa Facebook, pwede man nila, wala para mangin campaign, tag nila. Kita mo na kailangan nag-gamit ito sa pilag ka mga border check-up. Kaya mo ginahingyo man nila, no? Anyway, ang Norte, ito, thank you so much kay Kapitan Ricky, no? Ricky Mianes, yung pataka niya to, Action Act, ang pinaran, ito wala sa border check-up.
kaging paputangan yagid sang suga no sa may Bacolod Trisay. Kahit di isa yagid tong area lapit man sa may barangay Banago tong ring area sa Taboca. Okay. Kaging paputangan dito sa sang suga may mga akin pa upuan to kay nasang balas. Kung ano to duta no. Kay para ako balas so para magtapan ang lugar. At least hindi mabudayan ang aton nga mga frontliners, especially gingamit nila kay ng sleeping area ang amo dito sa mismo nga lugar. No, hopefully ang sato nga magkagson nga wala pa wala kabalo area sa police station number 10 may araman sang set up point nila dito sa may barangay Felisa. Kaya dapat kung may mga lumabala pa kay sila to isolated mga area and meron mag-check up points area sa barangay Granada Action Edec ina naman niya border sa Bacolod Trisay na po sa Concepcion nga area. So tamo pag meron man sa may barangay Sumag sa may Abuanan tinulot siya mo to na bala sa may Abuanan Road magkagson na labot sa Dalan Araneta nga meron man sila mismo nga check up. And then patul karong gabi ari nakita along area sang Dalan Hernaes extension sa Copenhagen Don Yoliana hindi na mo sila wala na may mga tao nga nagpanglakaton karon nga gabi mga kaksyon. Stay safe sa inyo tag sa kampiyan halong lang yun mga kaksyon kami diri magahalong nga man bantay pirma sa Balitipon sa patrol karon yun mga gabi mga kaksyon tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa tunlap apong paguyang ko na paglubo sa aton immune function. Galing dapat imoon, magamit kita kung magtumaros yung super fiber. Rekta sa motor, taglibot sa Magkamajakson John Diaz, una sa Aksyon, sa nasunod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon John Diaz. There you have it, live report sa Patrol 3 na para patrol sitwasyon sa Metro Bacolod. Ang disinfection nga ginahimo sa aton sa nga mga taga Amity taga Chamber nagapadayon gid sa pinakabahin sang Metro Bacolod. Ang observation report ni Aksyon na John Diaz sinadulong sa inyo sa kaluan sa Life Extension Clinic. Gusto niyang libre nga medical check-up Lunes sa Biyernes upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors pati ang produkto nga vitamin D3 kadtoi pamasari Daran Lacson GA Esteban Building ara sa opisina sang Life Extension Clinic. Dara mismo sa Life Extension Clinic mabakala pinakasikat pinaka mabatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadara, damo mo sa balatian nga napayo, again amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3 amo na sa bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan diin nga botika, ila binistaran nga branch ang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ka vitamin D3, kadtui, pamasari, Daran Lacson, GA Esteban Building, ara dira ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Antes sa mga report na gikan sa ato sa correspondent, first portion sa ato sa nga greetings. May kami din kami sa Mrs. Bobby Munoz and family sa area sang Talisay. Nagapaurok-urok man monitor sa aton ang EB Magalona Police Station. Sa diin ang sila nga patrol car nagalibot-libot para sa tawag nga implementation sang curfew. Ara si Police Corporal Manayon, Peñafiel, kag si Police Sergeant Papa. Alin sakay, Police Captain Wilfredo Binuman Jr. Tayo ng presidente sang Comrade Task Force si Migo ko Rogelio Helim. Ang mga miyembro ito, si Toto Alden Fiel, masamigid nagapaurok-urok sa Action Radio, mga tano dira sa Felisa, maayong gabi lang dira sa inyo, kag mayo lang nga pagpaurok-urok. May gabi sa kay Toto Sairo Martir,
Kapurok-urok is Tuto Sairo Martiro. Ang panamyaw halin sa kay Tuto Almer Okinya. Nagapaurok-urok sa Action Night Patrol program. Mga bidira sa mga tamis boys, Felix Gar, Boy Dayo, kag Alan Navales, mga miyembro ini sang tamis boys nga nagapaurok-urok pamati sa Action Night Patrol. Sa kay SB member Henry Boy Gregas, kag Mrs. Alma Gregas, dira sa kawayan ka paurok-urok. Salamat kay SB member Henry Boy Gregas, kag kay Mrs. Alma Gregas. Si Grace Kahara, ang pakaisa ni Maninoy Rani Hanggayo permigid nagapaurok-urok sa Action Night Patrol dira sa area sang Bangga Patio, no, Banwasang Valladolid. Ara sa permigid nagatinumpok da kada gabi, no, sa Bangga Patio si Grace Zamora, si Roselyn Soberano, si Telma Rivera, si Junior Kabugwas, si Ray Soberano, si Mike Rivera, kag mga ka-Berks Kuda sa Madjong Derona Travarihida, Tatay Ted Derihida. Of course, akong classmate nga way nagalubad, way nagapudis, si Madam LB Tulmo sang Valladolid. Ay, pwede. Maninay maikli maninay, Chari Salvacion da, sa La Carlota, gapaurok-urok kid, no? Tanan nga mga taga Barangay 26, mayang gabi, mga pumuluyo sa Barangay 26, kinatamyaw kamo ni Toto Sunny Boy Arnaldo Paladar. Mayroon ko rin dira nga pag paurok-urok ka pamati. Sakay Madam Rosemary Yanson Hongko, ba permigin ka pamati, no, si Madam Rosemary Yanson Hongko. Toto Noel Insonda sa Valladolid, mayang gabi. Marilo Garcia Lapidante, Valencia Kenneth, sakay Ayan Fred Solas, sakay Sir Frank Francisco, kay PO3 Frank Francisco da sa Police Station number 1 ba nagapaurok-urok sa permis Action Night Patrol. Mayang gabi dira sa imo. Sakay Hernol Balza, sakay Parita June, kakumarita Ronalyn Solinap, sa mga RG Sol Roping Boys, mga vendor boys, no, sa La Carlota, dala kaparok-urok kita. May gabi dala again kay Parita June, kakumarita Ronalyn Solinap. Sakay Manjo Arnejo, gamonitor gid, si Rinaldo Poderoso, si Madam Ibuni Butcher sa Germany, si Alden Fiel, Cathy Beer, paring Kenon Sagay sa Tokyo, Japan, kay paring Amik Garceniego dira sa England, gapaurok-urok din. Kay kumarita Rowena Jopines sa Baquiano, mayong gabi dira, si Faye Cordilin Araman. Watching from NOTF Bacolod, Roy C. Pohas, Arlene Reyoyan, mayong gabigid. Again, check attendance sa si Rinaldo Fodiroso. Kay Sir Edwin Pineda, dira, mayong gabi si mo, sir, God bless. Kaginatamyo, kumandira si Niulo, Niulo, sang Binalbagan. Sakay Dodiwin, Guapin, gapaurok-urok gid, no? From Manila, araman si Myla Diquito. Tamya ko dara ang Bayuna family. Nilatamya ka mo ni Andrea Wens Bayuna. Tamya ko dara si Andy De Los Santos, Ryan Mijares Kagrojin, Alsarhan, Group Kingdom, Saudi Arabia, Rodel Solina. Lisa Joy Ilon Amoroso, may gabigid, sa Vailoses family sa Abate Sky. Kinatama niya kamo ni Joe Vailoses. Si Richard Ispilita, may gabi,
Ang mga bidra kay Richard Espinita, kay Albert Caluoy, Gary Lake Mansanida. Si Elsa kag John Bonilla ka porok-orok man, Laho kag Udyal family. Sakay Bononi Laho sang Alhis, alin kay Kativerna. Sakay Jenny Osiser sang Hong Kong araman nga paurok-urok gid pamati sa Action Night Patrol. Moises Padillada ginatamyaw ko ng pamilya Seba sa Molde, no, ga paurok-urok gid sila. Pamati alin kay Mike John Seba. Sa mga taga Bitaw traffic Bacolod may gabi dira sa inyo. Kay Alexis Wing Torre, Inday Blanza, sa Carmela Zone 12A, Talisay, gapaurok-urok man si John G. Flores Dilutina. Walk Boy sa Valladolid, kay Boss Larry Concepcion, tamyo kag hindi totoo Noel Inson, no? May gabi dira kay Marjorie Estebanez. Marjorie Estebanez na may gabi. From Talion and family, sa Singapore, tamya ko lang dira, pamilya Puentes, kag Zamora Sala Carlota. Alin kay Vicky Zamora Puentes, sang Singapore. Ang iban, karon naman, una pa lang nga batch, ha? Sa may gabi dira kay Kwan, kay dira sa may Rosario Heights pala. Gaporok-orok yun si Rodi Gonzales, Welma Gonzales. Kagamuman dira sa Galo si Aldrin Sabas kag Margie Sabas. Ang panami alin kay Nonoy Manggubat sang Robilio Taxi. Maninoy mae kay Manina Chari Salvacion da mayo lang nga pagpaurok-urok. Okay? I-check na sa aksyon na Roger Gotiv, live report gikan sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger, good evening. Please come in. Yes, Action Direct, may gabi sa mga aksyon sa aton man diri nga mga balita man sa pagtutok naton update anay naton sa COVID-19. Oo. Diri sa siyudad sa Cadiz Action Direct, pila na bala ang PUM kag PUI. As of March 25, 2020 sa karon nga adlaw. Recorded may additional nga 3 ka mga PUM karon nga adlaw. Nagamay-gamay siya. So alin sa Bel 80 naimo siya nga Bel 83. Ang mga naka-recover naman nga 197 lang to sang kahapon. Naimo na nga 228. Ang ang nakatapos sa ila sila nga 14 days quarantine, home quarantine, ngati wala sila maging batyag, clear iya ang ila kini nga pamatyagan, so natapos lang 14 days nga quarantine. So subong pwede na sila ka lagaw-lagaw. Daw makabig adi nga Independence Day nila. Ang ining adlaw nga sa mga nakatapos sa sini nga quarantine action rec. Okay. Sa PUI naman, ang PUI, dali ginang kaiman ang PUI, kung gini, PUI gini. Correct. Ang PUI nga sa din, tawag ini person under investigation kon ara pa siya sa balay, sa gagamat siya person under investigation, pero kon nadala na siya sa hospital, patient under investigation na siya. Okay. So, ang mabdi nga PUI, ang 11, so may ara ng fully recovered nga isa kag may ara nga negative result na gid. Sabong man sa sining PUI, taon ta din dita gid kay para nga at hagan gid kita sing maayo kasi ginabantayan gid ning update sa COVID-19
diri man sa siyudad sang Cadiz Accionereca. Ang POI may ara nga 11 kag isa ang naka-recover kay man nagsugod naman siya mo sa kunin mo ligid ang POI dali labot na sa 18 pero tay masugod kita sa patient number 8 ang isa katuig nga bata nga panahin nga nangin patient under investigation ara pa Japon ginatutukan pa may 31 anyos tong lalaki ginatutukan man isa man ka POI may isa pang katuig nga bata nga lalaki Japon duha katuig ni ang patient number 10 may patient number 11 na 29 anyos nga babae nga single no travel man sa Manila tibay ginabatsyag sa simptoma. Patient number 12 45 anyos babae, patient number 13 83 anyos na ni babae man. Ang patient number 14 71 years old na ni siya babae man. Ang patient number 15 63 years old babae may bana. Ang patient number 16, 22 years old, may red man siya, babae. Ang number 17 nga patient, 35 years old, balo, babae. Babae. Ang ika 18 patient number 18, lalaki, may araman nga asawa. So, butilingon nga sa PUI, may arigid 11. Nga karon sa sudad sa Calzona sa kasaka man sa Accionereca. So para mo nang update naton, preparado naman ang siyudad sa Cadiz sa panabuton nga Lunes kon iga-implementar na ang enhanced community quarantine o kon ECQ. Of course ang preparasyon nga ini among isagan diri sa ato na baluan nga ang mga tricycle magabiyahe gani sa siningadlaw abi kag ang wala na kabiyahe nga na-identify mo tagaan sa supply kaya di makabiyahe mo dason dason mga adlaw tayong wala na makabiyahe tagaan supply nga nagabiyahe naman wala naman sila sa supply na balita naton nga gitagaan sila tag 5 ka kilo kada tagaan sila tag 5 ka kilo kada adlaw pero tuway pa man kaya i-implement pa man mo kay ginalantaw nga hindi pag i-lockdown diri ang mga tricycle kay kinahanglan ang means of transportation. Kag gina-advise gali na mismo sang chairman sang OIC sang City Processing Regulatory Board tungkol kay diutay ang nagabiyahe bala sa mga nabukid nga bahin pwede lang kamo diba may tricycle na, lista nyo ng inyong balaklod. Dahil ang basic lang kinanglanon yung bala. Bugas sa delibawa, kung pila na inyo nga, pwede nyo lang na nga ihatag sa tricycle driver. Tapos kung pila ang plite ninyo, halimbawa ang plite, tabi ang mabini. Ang mabini, abi 40 ang plite. So, bahid ka mo 40, pero abalo nyo siya, bahid ko sa imo, pero baklon mo nito, tapos dalon mo di. Kaya para nga hindi na sila bala magigwa pa, ang driver na lang, pero bayaran man nila kung pinaplite. So, sa sina, kundi makapaganagan pag isang nagagwa sa merkado ng mga tao, bla, sa oras ang balaklo, pagpamakal, kaya man may butangan oras direksyonerek at pagpamakal mo. Kung ang marketing nga ginatawag, bla, butangan sang oras para nga may mga oras siya nga lagi dyan tao sa gwa ang lidati tao lang ati mga tao gurong aras sa gwa itong may mga obligasyon lang kaya tagaan sila gyapon sang yung quarantine pass nga ang amon di quarantine pass sa balita na mo nakon nga nabaton nga inang may kwan siya da may may sensor o kung may inabalang pwede siya ang mga pulis may aras lang daw gadget nga ilan na pakita lang inuuno lang to sa quarantine pass mabalaan nila kung tagadiin di mo na nga kung hindi na gani balitik mo sila kung na quarantine pass tiki na mo na di kayo na balitaan ka na ito kung may mga quarantine pass ibaligya to sa isang kapitan to sa Lanao del Sur bla. Pataka lang kahatag. Subong nga hindi sila kadaya. Yung mga
nakuha may mga quarantine pa, sabi nga daw, obra-obra do, sundon-sundon nila, ito, apos sa computer, ganaan mo. Ang term sila gali, barcode. Barcode na, barcode na, correct ko daw, nang gusto ko kita na nga, ambal gani ka nga ako nga dumduman, imbis ka barcode na dumduman ko, kukuran. Gani man. Barcode, ang term sila, barcode. Yeah, may barcode ni siya. Ambal kayo na sa isa ka IT to sa City Hall Block. Kaya nga, mo sir nga, ang quarantine pass na to, sir, may barcode ni siya. Good, good. I-detect ni siya mawalaan ko pagkano sinabalaan ko tagadiin ka. Okay. Tiba balaan na siya kung inang oras, siblapay ng oras, halimbawa barangay zone 1 to zone 3, naman siya pwede ka pangumpra. Pagkahapon naman, barangay zone 4 to zone 6, mga marabla. Okay. So, babalaan na sa barcode, kung tagadiin ka, nga subo ng adlaw, subo ng hapon, na pangumpra ka. Hindi ba ka pwede, kaya ang allowed subo nga ako, na wala na nga mga barangay, ito yung dapat ito, kaya magwa. Muna nga, para wala na yaayib la. Amo na diyang himuon sa siyudad sa Cadiz sa isa gimitingan kay ina sa interagency task force pagkatapos ang interagency task force sa mga kapitan naman ang pag-meeting kay ina with regard sa implementation. Tiginulat naton kidang black and white ang papers ang ang order gid nga mabasa ginato hard copy pero tiway pa man kay gindihon pa inakaina. So para sa mga implementing rules and regulation. So mula action Eric now ang parte sa COVID-19 kaya sa subong gabi way tawag sa akon kasi siya niya bata ko sir nagpasulod na siya motor nagpasablay kay motor himuso na kaya sa polisi dakop gid kay korpio ko no. Ito ay isa na rason niya nga lang siya, nagkuala sa nagpasulot sa motor. Nagarason man, gilikati, kuwagi ko no, gindalagi sa pulis kay sila sa pulis nga korpyo na, harap ako sa gwa. Sige lang safety man ato siya sa kwan, sa police station. Kahit dito, may kwan man mo, may gwardiya ka pa, mo sa aga gwa man. Sa pinaka mga police report action Eric, may mga asunod aksidente gino subong nga gabi. Apat kaugnat gid ang aksidente. Sa dalanon action Eric punahon tananay ang kagabi bilangay sa ka pamatanon nga nagpamasyar si Nubia. Pagwa niya gid action Eric kay Sinita binalbal gid sumayo sa mga sigoy-sigoy man. Sembot kinanong platada na kay suya agoro sa iya kay agi-agi pamasyaran Wapa man pero minoridad pa ni. Okay. Ang report mga alas 8:20 takna tali also 20 record pero natin mapuli na rin nga before 8 o'clock na dali man kiti may curfew. Pero sa magwa sa Isinita dari sa may bahin sang Purok Bonito Barangay Zone 6 may mga alas 8 ang takda ang report nga golpe lang may nagbangga sa iya, tatlo tanan ka mga persona tag ini siya ang ginkastigo ang nagreklamo gikilala kay Vincent Disoyo Imata 20 anyos sige na residente ini isang Purok Pagidait sa Barangay Zone 4 so may mga lagob sa lawas pero gipa-record na lang forman to ang yasining Nubya kay amune ang natabo sa Action Eric kinastigo siya sa pila ka mga persona nga hindi iwan makilala siguro suya sa iya na sa lugar na tripingan sa kuno. Okay. Pila ka mga sunasod nga mga nagratabo man nga mga aksidente o na mga lasing kontak na sa bahin sang National Highway sa Province Barangay Tilampaan naging kwentuhan na ito bungguan ay ang isa kabadya single motorcycle ginaman niyo ni Roen R. De La Cruz de Pedro 16 anyos minor de edad residente sa Kasinda Kanaan Barangay Mabini tag ang iyang nga backride na dalagi siya kabertikanamo sa pilas nila to sa Cadiz City Emergency Clinic ni Siren Villa Carlos de La Cruz sang amoman nga lugar gasakay sa badya nga single motorcycle sang sunod galing ni siya sa man kabarakot tricycle ginamaniho ni Christian Padirugaw nga residente sang sitio
Sitio Minabuno sa Ocon Sitio, Barangay Zone 16 Talisay. Ang iya sining address sa Sitio Mambukog. So, sunod sa report sining base sa investigasyon ng Police Corporal Ibag, nagasundanay ini ang isa ka tricycle kag subong man ang single motorcycle sa magliko sa walatan ini si Christian Kim Paderugaw kag nag-overtake man iya ang badyang single motorcycle na soy nagsantikana isla resulta ate puwertegin nga baldaman sa lawas kag gindala ini sila sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic. Kagin napatan sa nagkikiwa nga pagbulong. Ang duwa ka mga minor edad karon ditinado dito sa bahin sa Cadiz City Penty pero kay nagamot na may kanan may mga paginistoryanay naman na. Isa pagid ka insidente manokon aksidente sa din isa ini ka self-reflected sa may taytay umapog sa boundary sa Barangay Luna kag Barangay Daga ang biktima gikilala kay RJ Sombilon, 36 anyos kita nagatrabaho ini siya sa GY Construction. Pero sa iya nagadaldali sa pulik at timasimantan Corpio Bla. Sa moto nga nagtalang ang iya sining single motorcycle sa ginakayo adala pagkatapos nagtumbo. Giba pwerte man kalaba sa pinas sa tiil. Sa gidala diri sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic. Naga-crossing busay banwas wala plan ni siya si RJ Sombilon. Ay, ari pag-resort upod yaman nga nagatrabaho man sa construction, nagabaniyo man sa single motorcycle, ikilala kay Janry Estroya, 25 anyos sa edad. Mga nasyete, matakma sa gabi, pareho man ang ilang nga tiyempo, ate na aksidente man matapos nga may ara nga bato nga naglutaw kuno to lapakan sa iya sining single motorcycle. Nagili siya na tumba na magno sa dalan. Residente ining biktima nga si Janry Estiola, 25 anyos sa edad siyang Purok Matawhay, Barangay Zone 2, Siyudad San Cadiz. So, isa pag ito kainamo man to, bakto man sa dalan, bla? Dari sa area man aksionerik sang Sendari Buton, no konto ka to nga, sa Sendari Buton kaga sa Pariglia, sa Corbada, pero wala na ito makuhaan data. Kay wala masyado na pero sa iya ko wala sa helmet basi ko na tabo siya kikita itong helmet niya nga daw may litik gan actioneric mo tungkol sa pagkaigo sini sa Baldusa bala Kartada. So ang mga balita naton mga informasyon si Migo Nonoy Manggubat araga pamati subong sa aton kay sila nga pamati siya. Amalay mga report gikan sa Cadiz na sa balita o nasa aksyon, ini sa aksyon Roger Gutim sa report. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat sa report na aksyon na Roger Gotep. Ang balita na aksyon Roger Gotep, gradulong naman sa inyo sa kalam sa Santo Plaza, Valawel. Kombinasyon ini sa madamo nga yerba Santo Plaza, Valawel, manami nga iba nyo sa panuhot kag panrakit sa lawas. Santo Plaza, Valawel, isa kapahid, dula ang sakit. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Alis sa report ni Aksyon Roger Gotip sa Rawanta naman report gikan sa kay Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon! Aksyon! Night Patrol News Reports. Aksyon Percival, number 1 sa report. First, mga bibis kawin. Mayong gabi aksyon Eric kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa aksyon na Radio Bacolod kagina sa nga hapon naglibot-libot kita sa aton area of responsibility nga sa diin nagpundo kag nagalantaw kita kag naga-check sa kada checkpoint sang aton nga mga kapulisan kaupod man sang aton nga mga tanod sa kada barangay kag sa mga BHW sa nga tagsa ka barangay. So nakaabot kita dito sa area sa nga siyudad sa La Carlota sa entrance mismo sa nga
siyudad sang La Carlota didto nagakandak ang aton kapulisan kaupod si Police Major Romeo Embargas, Chief of Police, kaupod sang iyang mga personnel, chief sa mga kapulisan, kaupod ang Civil Security Unit sang siyudad sang La Carlota. Nga sa diin nagakandak gina-check ang kada isa sang motor nga private vehicles nga ginalantaw gina-check ginabutangan sang ukon ginasprayan sang alcohol ang kada isa. Kag digto ginalantaw ang kada isa ka commuters nga magasulod kag ginapamangkot kun diin nagahalin. Kag nagafollow man ang aton nga mga pumuluyo kag nagasunod sang pagsulundan nga ginpasar sang aton nga pungsod Pilipinas. Kag ang update kag ang aton nga paglantaw diri sang kaso sang PUM sa siyudad sang La Carlota sang nagligad Action Eric, nag-report kita sang Marso 19, 2020, may ara siyang 317 ka PUM, 2 ka PUI kag 44 ka nakapasar na sa amo nga pag monitor sa aton nga City Health. Kag diri karon sining pinion Marso 25, 2019 nagnubo ang pag monitor sa PUM. Nagnubo siya 242 ka persona under monitoring kag may 3 ka PUI kag 158 ang natapos na sa 14 kaadlaw nga pag-quarantine. Kag wala sang confirmed case sang COVID-19 nga nagsulod sa siyudad sang La Carlota. Clear ang iyaya ang sulod diri, wala gid sang konfirmado nga natapikan sang COVID-19. Amo na nga ginapasiguro sang aton nga City Health Office kag sang Mayor's Office man mismo sa siyudad sang La Carlota nga ginapamunuan ni Honorable Mayor Dr. Rex Halandoon. Liton kita sa aton nga balita gikan diri sa La Castellana. Ang La Castellana Police Station nagkandak sa operation against sa wanted person nga may warrant of arrest. Ang operasyon ginapamunuan ni Police Captain Ramel Bustamante, Chief of Police. Kag ini Chief of Police ang La Castellana, kagupod ang alert team nga si Staff Master Sergeant Nelson Madrinya, Police Staff Master Sergeant Uklis G. Tuhong. Ang persona ginaresto sang aton kapulisan nga ginkilala sa kay Rudy Bailon E. Hungko. Rudy Bailon E. Hungko, 38 anyos, may asawa kag pumuluyo sang Purok City, Barangay Kamakungan, La Castellana, Negros Occidental. Ini si Rudy Action Eric nagbayular sa kaso nga may criminal case 19-006 sa kaso nga least serious physical injury. Kag ang ini nga warrant of arrest gin-issue kag ginpirmahan ni Honorable Joseph Girona, si Valencia, presiding judge sang MTCC Branch 9, La Castellana, Negros Occidental. Kag ang warrant of arrest ginpapanaog kag ginserbihan sadtong bulan sang Marso 4, 2020. Kag ini siya may ara nga bill recommended. Sa karon ini ang persona nagapangatubag sang kaso nga ginpapanaog sang aton nga korte. Amo ini ang aton nga nakuha nga balita kay information report sa aton area of responsibility. Mayong kabilang sa kay Honorable Chad Feria kag Honorable Kagawad Jofred Sapanta. Report para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa action, Action Percival Villamor ng report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Action Radio. Salamat kinaksyon na Percival Villamor. Balita na sa Percival Villamor. Ginadurong sa inyo sa kalas ng DTX 500 capsule. Sa imo sa mag-exercise, hindi makalipat ka mag-detoxify o ganiya pagtumar sa DTX 500 capsule. Kaya sa DTX 500 capsule mo sa nabari nagatino sa ato siling dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa aton siling atay.
Hindi man nagabulig panubo sa mo sila nga blood sugar bangod sang organic compound nga vicin, carotene kag polypeptide. Ganis may mga mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar bangod sa diabetes. Para ini sa imo, tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Alis sa report ni Action Parcival, sa luwan na report ni Action Nonoy de la Cruz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Report! Action Nonoy de la Cruz, line number 3 sa report namin. Gabi, please come in. Aksyon Eric, ngayong gabi sa Aksyon Radyo Bacolod, diri sa siyudad sa Sipalay, naglabot na sa 555 ang POM, no? O kung ining persons under monitoring. Kag may apat man sa gyapon nga PUI, no? Wala yung magdugang ang PUI, kundi ang madasig nga nagdugang ining PUM, no? Nga kung sa diin mga naglalin sa ibang nga lugar, especially dira sa Bacolod, nga nagpauli dire, no? Gina-considerar ka ginakabig dayod ka PUM. That's why nga nagdamo, no? Dasig ang pagdamo sang PUM dire sa siyudad sang Sipalay. Suliton ko, 555. Kag posible madugangan pa ini kay kaina pa ini nga report no sang udto cut off time sang pagsumabla sang bag-o posible sapon wala ta kabalo ko may ara nagdugang o kun wala buwas mabalaan naman nato na, no? Di sa gyapon ari diri kaangay sa ibang lugar madamo na subong sa mga kultura naton ang nagadonate, no? Nagahatag sang foods kag ibang pagid nga mga bagay, magluwas sa pagkaon, may mga gamit pagid kag may ara man prutas, no? Nga gina-donate ang pila ka mga pumuluyo sang Sipalay sa mga frontliner na mundre, nga ara dira sa entry points, tatlo ka entry points sulod ka dira sa Sipalay, adlaw gabi nagabulos-bulos na sila, no? Dira sa Cartagena, tatlo ka barangay dira, ang nagabulos-bulos. Ang barangay Cartagena nga mga tanod, BSW, kag subong man ang sa barangay San Jose, kag barangay Canturay. Dito naman niya sa Nabulaw, Maricalom, kag Kayhagan ang nagabulos-bulos dito, o kung Nabulaw ang nagabulos-bulos dito nga barangay sa Pagbantay, adlaw gabi. Kag dito naman niya sa Kamindangan, kung magpakadto ka sa Kanduni, halin ka sa Kanduni, pakadto si Palay and 3 points mo, amunang barangay Kamindangan, may tatlo man ka barangay nga nagabulos-bulos sa Pagbantay dito, no? Barangay Lokahok, barangay Kamindangan, kag barangay Kabadyangan. Magkaiting nga mga barangay, amunin sila nagabulos-bulos sa pagbantay dito sa entry points. Kag mining report kato madalas sa sining tiniunaw so far daw ay pagin man bag-o, huring-huring kag ren lain lang ling sari-sari lang galing nga reaksyon ining mabatian naton sa palibot diri, no? May kang tanan sa sining ginabati-bati nga lockdown sa Lunes o kung pisa 30 ti amo na di kadamo sa nagapamangkot sa aton kay sa matamat kina speakeran man naton sila sandigman sa aton na hibaluan, no? Kung ano ining lockdown mga kauturan. Kag ang information drive, no? Paano itratuhon ining mga POM, no? Ari may mga information drive nga ginapatigayon sa karon ang local government units sang siyudad sang Sipalay para nga at least may ideya ang mga POM kag ang iba niya nga wala wala pa ginakabig nga POM kung POI ning ordinaryo lang iya paano makalikaw, no? Nga hindi kita matapikan sa sining ginakabig naton dako nga problema ining virus nga nasulod diri sa aton lugar. Amin ni report kato madalas sa sining tinion parte sa pisan order taw hay diri, no? Diri sa siyudad sang Sipalay. Tugay-tugay makuha naman uwang na ang mauwang na ang sirin. Palatandaan nga curfew na alas 9 kag buwas mga kauturan alas 4 sang aga matapos. Amo ini report kato madalas sa sining tinion gikan diri sa aton nahamtangan sa aton area of responsibility sa siyudad sa Sipalay. Ini ang inyo ka-aksyon, Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action! Night Patrol!
Salamat kay Aksyon de la Cruz. Report live gika sa may Sudad Sipalay. Ang balita ni Aksyon de la Cruz ginadulong sa inyo sa kalawan sa Santon Plaza, Bazo. May antioxidant kag may anti-wrinkles pa. Santon Plaza, Bazo, makabulig nga marikaw ang pagkurinot sang panit tugas sang stress. Para sa oben kag presko kakuti Santon Plaza, Bazo, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Magabindira sa kay Joanne. Nagapurok-urok pa mo ni oras si Kuano. Si Joanne. Kuan pa sa, bugtaw pa sa. Kag nagapaurok-urok sa Action Ay Patrol. Mr. and Mrs. Judith Calvers Pamposa and family. Manandira nga pagpaurok-urok. Sa kay Glenard Antiporta. Pamati masaton si Narisa, Lisa kag Feli. Alin kay Josepina Loxin Hinirato. Eli Guerrero sa kay Sophie Giovanni. Sa Purok Dorias Mandalagan, Purok Marang, Barangay Mandalagan sa kay Lola Consing Dorias o Urik Suugom Brillantes Family alin kay Tintin Suugon Brillantes. Sa kay Inday Janel Hosal Hayuna, sa kay Mami Elsa Berry, kag Brad Dilag, Toto Buknoy, si Jonaline Sivalia Pineda, Araman, check attendance. Tamya ko lang si Saint Vance, Bukabal. Akon boss nga si Philnor. Paurok-urok yun dalhin kay Razel ang panamyaw. Si Toto Glenard Antiportati patay nga nagapaurok-urok. Si Rose Iscote, Francis Andrade Camelo, sakay Arthur Magbanwa Bubuli, sakay Evelyn Manyoso Rico, araman ka porok-urok. Ara si Bongbong Buhol, kag si Bonbon Galbio, alin kay Glenard Antiporta. Philip Laurenti, may gabigid, napaurok-urok siya. Saka siya Barangay Paluma, napaurok-urok sila da. Nagapamatik sila, no? Sa mga taga-barangay Lacaron, Valladolid, tamya kamandira ni John Barcilino. Tanan nga tao sa barangay Sonsa Bentarise, may nga bigid, alin kay Maria, akon kay Marie, Jane Jaime, sa kay Mr. and Mrs. Armando Cabiles and Family Diras Canada, sa kay Melanie Vernas, gapaurok-urokin siya, sa kay Dondon Kanyeti Yampo. Araman, pamilya ko dira sa Silay, pamilya Tan, Barrio Abraham, stay at home. Alin kay Noemi Tan. Pati ang prinsipesang Inglaterra, ha? Ito tapikan coronavirus. Sila ni Toto Amik Garciniego, no? Marivic de la Torre, may gabigid. Marilo Jurado Antoniega, sa La Castellana, may gabi. Madam Yuni Ferrer Bilaong and family, happy listening kay Raul Frias, kay San Enrique, Jeddah, Saudi Arabia, ara si Christine Hinovea, magapaurok-urok gid. Sa Sikihor, ara si Rosemary Cruz, si Jordan Montorio, Hacienda Villa Amparo, Barangay Maaw, Bago City, alas sa Santa Rosa, Laguna. Paring Roger Montalvo, Mr. and Mrs. Lorsky Didulo, sang Pujaira, United Arab Emirates. Si Tatay Moroy, kag Nanay Letty, Mama Edna, Lapar, monitor ang mga angels ko, si Joy Linlin, si Brad Budoy, Alex, Bobby Bendol, Inday Rolina Transporto. Monitor man siling ni Alin Transporto. Si Ebony Butcher sa Germany, aramano ga paurok-urok man. Noimitan, Marisol Arevalo Bindol,
mayang gabigid. Sakay Tess Valence from Valenzuela City, mayang gabigid. Sakay Toto Agustin Barayoga dahil sa Villa Lourdes. Paano ko? Sakay Manong Nestor Escobido. Sakay Rose Napaton. Meron si Papaya Joe Napaton Jr. Kapa urok-urok ito. Sa balay tayo makulang si Nanay Ramona Kahuraw, Lea Rizaga rin kay Inday Teresita Urita Kahuraw. Toto Roy Beltran, may gabi da. Ana Andrea Famoso, may gabi. Kapa urok-urok ito. Sa Menoyan Morsha, pinatamyaw lang ni Manong Nestor sini nga mga Casimario, Nestor Escobido. Sa kay Raquel Di Maala, kami ako dira si Tatay Toma, kag Nanay Bining Regula. Barangay Sagwa Banwa, Valladolid. Panami rin kay Elmer Regula from Barangay Tacoling. Kapaurok-urok ito. Kapaurok-urok man si Mrs. Roxanne sa Paho 2, Barangay Estipanea. Alin kay Axel Say Up. Sa kay Robani Dukto Araman Bingbong Lima yung gabi Sa kay Romel Quintanilla Velasco from Jeddah, Saudi Arabia. Toto Gister Hosal. Papang Nixon kay Jan. Halong lang God bless alin kay Roberto Anyomable Carlos. Gapa urok-urok yung sila. Sa kay Princess Bia. Tayo si Al-J kag Rowena Bayona. Nagabi dala kay Pariboy Hungko kag kay Mary Rose Hungko, alin kay Armando Cabiles. Sa kay Yaiba Ilarcusa. Papa Boy Ilarcusa kapurok-urok sa imo. Samtang nagainom-inom. Si Noel Magbanwa Lagos. Kami ay si SB member Berlin Magbanwa, kag Nong Joe Magbanwa, sang Morsya. Si Katendan si Ramel Jaga, si Orlin Vergara Hinsole, Marilo Arganyosa, Bombita, sang Canada. Si Ariel kag Irene Adjon, ginatamyaw ka mo ni Ariel no Adjon. Sa La Carlota, tamyaw ko si Boy Mendoza, alin kay Toto Gister Rosal. Sa Hermelinda, tami ako dara si Hermelinda Villanueva. Happy na sila alin kay Dax Solis. B-Boy Piroy. Sa kay Roy Cabalar. Sa Victorias na siya. Si Cady Laurilla. Noe Hibora. Toto Albic Poy Hinulan. Nagapaurok-urok. Balik kita pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman
at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Balik diri sa ato balagad mga bidira sa kay Toblok Lawi. Nga ba kita da? Sa kay Cyrus J. Mikael Barato, tamyan lang si J. Magan Barato. Dira sa La Carlota City. Si Anton Bintaha sa Dubai. Si Juan Roberto Nanet Delioso Sr. Araman. Si Christine Diblas Mailem. At amiyaw ko lang dira akon husband si Elmer Mailem. Nag-akon san si Chrismer sa Valladolid. Christopher Redfield, si ninyo tamayng gabi.
sa kay Rayjan Tan Bilalon paurok-urok ito sa kay Maylaw Capino sa Forest Park Security Guard Region Gasapo Baby Yoki alin kay Inderona Traba Rehida ang panamya. Balikanta si Aksyon Jan Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon dyan sa balik ng report tapos come back. Sunagan nagpadangat sa reklamos, area sa Police Station number 4, ining si Felizardo Sabalia, 58 anyos, residente sa Purok Pag-asa, sakop sa Fortune Town, Barangay Estefania Salat sang Bacolod. Sa din kinaligal sining persona nga tagtala 6:30 sang aga, diskubihan nga ang iya cellphone, yung butang lamang niya, yan naman uluhan samtang ini kakatulog, ang nadula na. Cellphone mga ginulbanta na kabalaw naman, 6,500 ka pesos. Iya pagitinguan, malocate kung posible din yan ang butang abi kang ibantang niya lugar. Nangyari kita aksyon na Rex. Sa pagpati dari sa tagreklamo, posible may nagsulod siya kwarto, samta nagkakatulog siya, kagikuha naman ang iya siningas cellphone. Taang karon nga gabi as of the latest naton nga update yung tawagan nato dawat ang pinakama police station yung nato nalabot karon nga gabi sa tanang paglambihong. So far ang naka-respond kid lamang areas ng 6, 3, 4 and 1 and 2 action direct. Sa 2 area palang kita kabaton sa report nga may ara isa pa lang lalaki no nga nakpa nila sa curfew bla. Okay. Isa na lang man ang nagbilin kay tali ba lang kahapon nga mga 13 moment oras mga 11 PM ang nadakpan police station number 2 but siringon iban sila nagtanda na kidman iban may ara na ila mismo sa tiya paano hindi sila madakpan sang mga kapolisanan. Itagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sunod na sa aksyon na sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Like ka? Salamat dyan, may gabi dira sa kay Madam Grace Fus. Gaparok-orok pa si Madam Grace Fus. Kag si Josel Flores sa Istorco dira sa Canada. Si Elmer Magallanes Iliano. Ayong gabi gid no. Pamilya Piria dira sa Maaw Bago City natamya kamo ni Beth Sibanta. Ang iban way ko na mabta no. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining manon Action at Patrol Program. Miyerkules edisyon maganda Kopiniti Purario balik ini buwas Huwebes. Same time, same station. Ato sa lima patrol unit reporter selection nga napalagan kami sa Action John Diaz, Roger Guti, Percival Binamor, Nono de la Cruz. Action ni Ninyo Buginang ato sa mga piloto sa Patrol 3, Nabara Patrol News Center, Andy Pensor, kag Action Eddie Naboso. Technical partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, back up security guard Tunog Banwa, back to back kay security guard Campaner with IT expert Sir Elray Dotilios. Transmitter Control Tower, Barangay Talong sa Sawago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay security guard Rene Cordoba. Sa ngala sa Station Manager Action na Magbanwa Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang inyong ang Korman Action at Patrol Program Lunes Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa kasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog magpangamuyo. Sa'yo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.